Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Cinco minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat na mayong hapon na naman. Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa katapusan nga simana sang Hulyo pit sa 27 Martes tuwig 2021 ika-4 nga Martes sang July 2021. May pagka maulanon sa gihapon ang atos sa nga panahon. May pagka-abnormal sa gihapon ang atos sa nga tiyempo. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Reports Afternoon Edition liwat naman nga magapangalagan sa inyo. Kamo sa taran-taran namon sa nga mga ka-aksyon, Luzon, Visayas kag Mindanao. Kamusta inyo sa kahimtangan subong? Welcome sa nga palatunturan na inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hinubaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Dari kita sa atos sa nga mga balita, mga Pangulong dinalan una sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Sa gihapon ginahambalan nga balita sa Bacolod kag Negros Occidental. Amo ang vaccination. Ang sistema nga ginapatuman sa gobyerno kon kaisa ay hala nagakalipatan na. Tangod sa golpyada nga pagdinagsa sa mga luyag magpabakuna. Ang mga malls nga amo ning gindesignar bilang vaccination sites o kon vaccination areas masabay ginatipunan sang madamo nga mga tawo sa tuyo nga makapaturok sang bakuna kontra COVID-19. Yang sinuman nga nagalabay, nagalingi gid, nagabalikid gid, nagamuno iban ka tukib-tukib pang bibig. Nagapamangkot siya sa kagulingon. Oy nga ang amo na damong mga tao nga nagalinyahaw. Nagolpyada nga pagalinyahaw. Kaya resulta ni isang sige-sige nga panawagan sa atos sa nga gobyerno. Ano ba lang sitwasyon? Sang bakunahay sa mga adlaw. Dugay-dugay, liunta kung may tiyempo kita. Kagaton man sa nga pagahibalaon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa iban nga balita, ang pagbutang sa Pilipinas sa istorya sang hinampang sa kalibutan. Tuman kabaragtason nga hitabo kag bugal. Nagindala sa isa ka babayi nga taga sunad sang Zamboanga, area sang Mindanao ini. Si Heidelin Francisco Diaz. Pwede man matawag nga si Heidelin. Ang hinampang weightlifting. Diri sa Pilipinas, nauwain na ginasapak ang weightlifting. Hindi tanto kabantog, hindi tanto kasikat diri sa Pilipinas. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental, amo-amo man. Daway man ginasapak, gining sahi sa hampang ni. Pero matapos ang pagkuha sang bulawan nga medalya o kon gold medal, nahauna ini para sa Pilipinas.
Nakaligad ang 97 katuigid. Makin mo yan. Sang 1924 pa, nakakuha ang Pilipinas ang bulawan nga medalya sa Olimpiada. Ang istorya angot sa weightlifting. Matapos nga tumuhaw kag naglupok ining balita angot sa kay Hidilyn. Ang istorya angot sa weightlifting na buhi. Adre sa Negros Occidental, Bacolod, nagpagsik. Una sa balita, una sa aksyon. Daw kung sa mga tao nga nagkakatulog bala na murag-muragan haw, golpe lang nga bumangon. Ang balita mga kaaksyon nga ang Samahang Weightlifting ng Pilipinas, ang SWP, di ang nag-serve dira nga presidente, ang presidente na taga Bacolod, si Anay Bacolod City Mayor, Monico Puentevilla. Isa ini si Puentevilla sa mga naghugyaw, isa sa mga nagtumbo-tumbo. Sang ining si Hidilyn, nagkuha sang gold medal mismo dito sa Tokyo, Japan. Manlumupok ining balita kagabi mo, mga alas 10 sang gabi. Naka-monitor makita sa ring balita ni sang pagkuha sang gold medal ni Hidilyn Diaz dito sa Tokyo, Japan. Di ko mo taga Bacolod ining si Monico ang balantayan dari mga kaaksyon kung ano ya ang plano sang sa weightlifting nga programa dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa Bacolod daw ay payabati pero sa Negros Occidental may miyura na yaman si Provincial Administrator Atty. Diaz. Nagsiling sa mga adlaw kag naglahog pa si gani mo si Hidilyn Diaz. Siling nga ang akon nga sikan kasin. Titod sikan kasin niya magid goro si Hidilyn Diaz. No? Pakaduwa, ang siling ni Diaz mga kaaksyon nga sang wala pa magkampiyon ining si Hidilyn dito sa Tokyo Olympics. Sang wala pa makuha ang gold medal. Ining si Monico Puentevilla mga kaaksyon, si former Mayor Monico Puentevilla, may ara nagaligin dalang mga kagamitan pang weightlifting para dali sa Negros Occidental. Ugaling kaysa nag-abot dari guro bla, way sa may nagsapak, way guro gana ang mga nakakita to nakabati to. Asiling sang kalabanan manukuda man kabugat na ya weightlifting. Subong diin ang mga equipments. Ara gendala sa may compound sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa DRRMO. Ara na opisina nila sa may area sang Panaad. Di ang nagahulok katakwat-takwat lang da ang mga tiga DRRMO lang. Nagahulok exercise mo na eh. Di siguro ang ibang dara nga nagadulog jogging pulo pasiplat man da ka nagahulok hakwat man eh sang kagamitan para sa weightlifting mga kaaksyon. Anong plano? Pagbalik na rin ni Monico ang hambal ni Diaz. Hambal ni Atty. Refrando Diaz, hindi ni Hidilyn. Hambal na Atty. Diaz. Hila ini nga paghambalan ko na doong plano sa weightlifting programa sa Negros Occidental. Ang Negros Occidental mga kaaksyon kung sports ang paghambalan. Boxing ang pinakasikat dari. Kay kanumdum ka mo sa ngalan nga si Onyok Velasco. Si Onyok Velasco, amo kuntani to ang makakuha ang kuntani isang gold medal mo sa nagliligad to mga tinuig nga Olympics. Galing kaya sila nga kontrato daw mataas siya, Bulgarian blato mo. Ang nakuha ya imbes gold medal, silver lang ka matina pierde sa. Pero kung lantabon mo, kung nara ka lang sa television, mas damo ang pagtinagasak sa inomol ni Onyok Velasco kontra sa
kasumpong niya nga Bulgarian nga mas taas iya o galing kung ara gali kaya sa personal nga nagalantaw gud bla dito sa venue gid. Hindi gali iya way tanag atupa to ya atong pagtinagasak sa mga inumol ni Onyok Velasco amo to nga napierdi sa kay manubo sa taas kontrarya. Silver lang to ang nakuha ni Onyok Velasco kun tani amo na tani to ang matatak mga sa baragta sa Pilipinas mo. Ang ngalan nga Onyok Velasco kag masikat tani to ang Negros Occidental man si Onyok taga sunad sa Bago mo taga diri sa aton sa Negros Occidental. Kita mo dira sa unahan sa Kapitolo mayaran na nga Onyok Velasco Gym. Bisan silver lang puti bugal man naton gapon to si Onyok Velasco. Ti subong ang Negros Occidental kinalagi apon nga may pinakadamo kag may maayo. May maayong produkto nga mga boksidor, mga ka-aksyon. Kaya magluwas sa boxing program sa Negros Occidental na dumduman ko sang pagbisita diri ni Senador Manny Pacquiao sa Negros Occidental, mga ka-aksyon, na balaan niya to nga mayara sang boxing program ato sa ding lokal nga gobyerno, partikular sa Negros Occidental. Kaya nagpalayag man to sa suportas Manny Pacquiao. O galing kay daw ba na tumatiya ko nung dadagatan to sa itong programa angot sa industriya sang boxing diri sa Negros Occidental. Di subong, ari naman sumaylo sa weightlifting program sa Negros Occidental. Tiyan bakulod may ara manayhan karkulo ko dira sa may talatapan sa DRRMO sa may panaad. Damo na ang kuan mo sang right after nga palayag tani nga ara gali da mga equipment para sa weightlifting. Ara na naging butang temporaryo. Dugay-dugay guro ba si kung may nagamat-abad na kadobla to kag mag-ayo huloma ko danay be. May pagkwata ko na be. Laton tani ko makabalik diri si former Mayor Monico kay istorya siya sa ang provincial government angot sa plano nga pagpadayon, pagpaayo pa sa weightlifting program sa Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:16 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pagkidibas sa nga balita sa bayan sang lokal? Ang basura sa pila ka mga lugar sa Bacolod. Amat-amat na naman. Amat-amat nga nagano. Naglinapta, hindi. Amat-amat na naman nga wala makolekta. Ang balita angot sa paglapta sa basura yati sa butahi ato ya. No, may grupo to yang abot ano nagsulod sa pinsarya. Ginhungod to ya laptas ng asdalan. Iring balita angot sa basura amat-amat naman nga wala makolekta. Di na ni bagkos palabatinan sa makuludnon na mongol na makuludnon sini. O galing kay banti problema ini nga hindi dapat pagbaliwalaon sigano manimaho na naman na Bacolod City. Ang singgitan sa makuludnon subong IPM CDC. Ang meanings ni IPM Construction and Development Corporation. Singgitan sa makuludnon diin na kamo. Damo naman sa mga residente ang nagreklamo ho. Ano naman ang rason nga adamo naman sang wala makolekta nga mga basura. Luyag no naman nga magbalik naman ang pag-usbong sang baho sang basura diri sa Bacolod. Ang Bacolod 61 ang barangay diri. Hindi gid ninyo matalap-tap ni. Ano budlay gid? Ano ba lang rason di? Kag may mga rason gadaghan siguro may ara nakabati ba kita mga ka-aksyon nga may gindugang mga dump trucks ining IPM kag equipment halis Mindanao. Ikaw mo mayara gindugang nga aga katabo gyapon ang problema ni angot sa mga wala makolekta nga mga basura man. Ginasiling nga may 220 na sila ka mga garbage collectors agod mapaayo ang serbisyo sa syudad. Pero nga ang reklamo ara gyapon daw guba nga plaka bla. Kaya daw tando-tando nga din bukid din baybay. Kabalik-balik. Ang taon di man na siguro magreklamo kundi dila makitaan nga nagatumpok nga daw bukid na
ang basura sa compound o sa sagwa sa ilang sa nga puluyan. Ilang units nila naman. Ang report ka na ba, tunta may total na silang 71 or masobra pa. 71 ka units sa nga dump trucks kag compactors. Kaya hindi malikop kolekta man ng mga basura sa 61 ka mga kabaranggayan. Dumduman nyo ha. Dumduman nyo makulod nun nga may extension sang contract of services. Ang syudad sa IPM CDC, anong ila sila nga dapat obrahon sandig sa napermahan nga kontrata ho. Ay ila dapat obrahon collection, pagpangolekta, hauling, kag disposal sa basura sa syudad. Ara man ganes kontrata na sa ADA, package clean up basis. Dapat 24 hours a day ang operation, 7 days a week, covering main roads, barangay roads, markets, kag residential subdivision. Din na ni, kung wala ba lang matuman syurad maluoy ka mas pagkulod nun ho. Amo ga palabot sang reklamo diri sa aton. Hindi pwede ka pangita ho. Sang iba naman nga garbage collector kung matapos na ni kontrata nila. Di ba man pwede maislan na insigida kay may kontrata ginpermahan dapat sundon kontrata na. Balik-balik ang problema. Kung kaysa ning problema di ho baw, pinapabulag-bulagan lang ka pabulong-bungulan. Ang iso angot sa sobre pa dasudan tara na. Una sa balita, una sa aksyon. Tamo man nagtawag sa aton angot sa sobre-sobre no. So, abi ko Disyembre lang nagatuhaw inang isyu na. Alas 5:20, baog daw burador lang ginaala sa aton sa nga oras. Nakaroon ko lang munong balita nasyonal. Unahon tayo observation report sa ato sa nga patrol kay alas 5:21 na. Amaning oras nga nagasinong bali lang. Aton sa mga ka-aksyon kag aton sa mga motorista. Una sa balita, una sa aksyon. Sa patrol with Action John Diaz. Amot lang kung ano yun sa hidilin. Action John, please come in. Oh, dali lang gid. Dali lang gid. Kaya daw nag-weightlifting imos ning signal. Ara na si Action John. Action John, please come in. La 5:21 ba siya nag-mobile sila, no? Tawagan talang na sa liwat si Action John Diaz. Man ang pinakasikat sa buong apelido is Diaz eh. Ang amo sa ng interview kinaka sa Capitol, si Attorney Refrando Diaz. Ang ma-report sa buong Action John Diaz. Ang pinakaginahambalan nga balita, yan ni Hidelin Diaz. Action John, please come in. May production morning hapon sa totalan ng mga ka-aksyon. I'm totally back. Pahin natin yung signal. No? Anyway, sa itong mga kastormati, 13.5 million pesos sa maling balor dari isang kinakayo karon nila noon. Series ang biit at kinadrive. Dahil sa iban rin natin, kung motorista, yung dali kayo nagpangalot ng ulo, kayo medyo mamulubog at ang trapiko. Pero nga po, pulo pasinsana, kita po sa puson, dali rin proyekto na tingin obra sa CDWH. And for sure, once matapos na ini, ma-planstar rin ka na noon, makayo ang sitwasyon, maka-aksyon, may problema. Hindi maayog yun ang insurance ni, ang resulta sa uli. Siniman nga hapon ngiraan, medyo mabulubog at ang sitwasyon kung trapiko. Ang atong pagkabalan, sining hapon siya na sa Bangga Lasali sa kinutry maka-aksyon. Ang ruta halin diri sa may south going to north direction. O ito naman mga talagyan nila, nga alin maka-aksyon diri sa may Nara Avenue, amunin ang sa may malapit si Elmont Tribano Avenue maka-aksyon. O ito naman from south going to north direction. Sining hapon maka-aksyon niya moderate to heavy ang traffic situation. Anong rason? Isa diri ka rason nga nakita natin kay Kumo ang inner lane ang padayon sa Japon maka-aksyon nga ginakayo tutob siniman nga ratarion. Ang inner lane nga ginatawag ko na diri, ano si Center Island, ang tupad sini maka-aksyon rasulod, ano na ginakayo. So both siningon, isa lang kadalan ang maagyan temporarily sa masarakyan. Lagkong ang sarakyan privado, ang sarakyan di pasay, nga jeepney, tricycle, motorsiklo, kagiban pa, isa lang kadalan anay subong ang maagyan nila.
Ganito ikaw mga ka-aksyon na kadali mo kagtuan, wala ka sa iba na ating maagyan o kung nang imo masami nga ginanabyan ring area sa nga di sa kinodrive ng Bangga Lasal, ay for sure sa mga po na madilatar kagit mga biyahe. Ganing kontradiso, kung naari ka na din sa may Lubisay na, baka na itop-top sa may area sa Nara, pwede ka kalito pawala. Liko ka pawala, balik ka din mga ka-aksyon sa bahay naman, siyang dalan ni Lado. May dipilaga dila ka mga opsyon, pwede mo na direksyon. La possibility may 6th Street mga ka-aksyon, 6th Street Lacson. Then, liko ka pa to kung ang imo direksyon, Padulo Norte, anyway, paglabot sa district ng Macdo, dira kagang tubang sa provincial capital Laguna, wag ka naman sa ibang yung opsyon of choice. Right turn ka lang gidain ka na pwede ka left turn kay bawal U-turn. Right turn, Butchiringon, pabalik ka rin sa North Capitol Drive. Or, the other option mga ka-aksyon, paglabot mo sa may area sa Dalan Hinlado, pwede ka na sa right turn na gadaan sa may intersection point. Dito ka liko, plus may lulutsan sa pagkado sa may Red Cross. Pwede ka na kalapos para di shortcut. Diretso ka dito mga ka-aksyon sa bahay naman sa 11th Street Lacson o kung 11th Lacson Street mga ka-aksyon. Shortcut ina, agad nga hindi na magpundo pa sa may traffic light sa may North Capitol Drive. Dalang Lacson, nga taniman nga po, magkabit din nga moderate heavy ang sitwasyon kung trafiko ang aton paghahambalan. Tip ina, sa tamatag paramati, bagulman sa tila ka mga obstruction sa dalanon, nga aton rin may eksperyensya na kung makitaan diri sa areas ng BS at Tino Drive. Ang patrol, haligita north going to south. Dapat lang niya from north to south direction, basta di ka naglabay. So, na BS at Tino Drive, ang tawag lang kaya rin, nakabit sa bahay na sa CL Monteribano Avenue. Palusot kami nila maka-aksyon sa may home site kay amon nga direksyon, padunong kang east nga portion sang syudad. Pakadto kami diri sa may barangay Montevista, area diri sa barangay Estefania. So kung sakto matagtramati blind, hindi ko na magpamulya pa sa area sa Burgos Circumferential Road. Expectaron nyo ba sa rush hour, sa nga may inoras, bumper to bumper, ang sitwasyon sa trapiko ang aton pag-abalaan, sining hapon maka-aksyon. Pulveria, whereas area diri sa home side, sining hapon makarigaman diri ka right to moderate ang traffic situation. Hindi tanto mo sinakalabang tila sa masalakyan nga, padurong nagtila nga bayan sa syudad. Traffic naman niya, tugtog nga nagapangsyon ang traffic light, do'y problema ang lakat ng trafiko maka-aksyon na nagapatimaan ng amay sistema sa gihapon. Amo na nagaling, kay yung volume sa masalakyan do hindi naging maharaw, tamo naging mangguro salakyan sa palibot ng sunod sang bakod na iban man nga nagapasaway, mayari di ganun nag-counterflow yaw. Kaya nga, gaw biniguro nga maka-left turn, may Baluan, Manila, nga segundos, diri nga ginatag sa masalakyan, alin sa may baybay, pa doon pabukid, kanubo gid lamang, ibang diri nga daw ini para makaliko pa wala ko ng ila direksyon, kadto sa norte nga bahin sang Syurad Mansong Macolot, sa barangay Mandalagan, na kung barangay Bata. Amo dapat, kung dito ka ganit pa Mandalagan, kag pabata ka, kunwari ka na din sa may Firmo Tilibano, diri ka sa inner lane, diri ka na daan na pila, kay para dasid lang inyong movement. Kay kung diri ka tayo sa outer lane, kay maka-ubka ka ba sa masalakyan nga diretso ya ang ilang ruta mga ka-aksyon ay kanubo gilang gali. Kaya doon pinalan ng ka-seconds, 16 seconds lang ang ginatag no? Sa masalakyan. Kung uyaya, pangadaan ng pagmaneho sa salakyan sa ibahan na. Ating tabusin mo diri, magpabilin ka gili sa ilid sundagan. Kung may 5 seconds pa man nga yellow, pwede ka pa kay nagaw. Pero hindi na dapat, no? Kaya kung may yellow, but sila yung sinapundo ka na, kag magulat, kay imo na nga oras ng iba natin para sila naman ang makapreparar. Anyway, sa totoran ng mga ka-aksyon, presyo kita sa gatong subong hapon, giya sa mga tagpalamasi, at may baruan, ang presyo subong sang gatong subong nga po ng presyo dali nagamboy mga ka-aksyon, 55 pesos and 20 centavos ang presyo ng gasolina. Medyo mo mahal-mahal na kadalagan, 59 pesos and 02. O kung 2 centimos mga ka-aksyon, diba? 55 pesos kag 20 centimos ang pinakabarato na presyo ng gasolina. Ang presyo naman sa diesel, mga ka-aksyon, sa pila direct na mga balaligyan kong gasolinahan, nagamboy sa 43 pesos kag 15 centimos, 43 pesos and 15 centavos mga ka-aksyon. Ang pinakamahal, nakadalagan din 45 pesos and 15 centavos o 45 pesos and 15 centimos. Dumayara sa manubo o kung gamay ginamang na rollback sa presyo sa gatong, pero hindi ba tagan gamay. Pero gineksektar natin, tali ko magtayo yun
Dako gid ini ang mabulig para sa mga motorista, may mga tagiya nga masalakyan, mga driver sa matibay nga salakyan makaaksyon para maaganagan man kay matamaan sa presyo sa gatong. So pa makaaksyon, maraming panyempo sa palibot ng surat sa Bacolod sa hapon para yan ay atong panahon. Wala pili ka sitwasyon sa palibot ng surat kay presyo sa gatong. Sa totalan nga makaaksyon, basta masiling panyempo namin gid manhigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton tagahambalan, isa lang ang aton gin-endorso sa inyo. Mag-inom sa Dr. sa Patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. All mga Evergreen Herbal Capsule kamo na nagabulig limpyo, nagapabakod. Sa live stream, si Alex Montesa sa Diding Alojamiento. Alexa Fuentes listening, watching. Okay, thank you. Mary Joy Camera, good afternoon. Homalobina, Alexa Fuentes, Ana Senoro. Si Ana Manjui Sogbro, good noon, Gapita, thank you. Salamat, kid. Mary Dilarama, mayong hapon nagsumarlong shout out sa taga-Lacasiliana kay Betty Binlot, happy listening. Ray Baryoga, mayong hapon, Ana Senoro, thank you. Kinatami ni Alex, Vanessa M. Mayo, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota, Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona, kag sa familia Dialagdon, Rafael sang Pantanon DSB, upon sa puwar sa sang Aksyon Radio Community, madamo salamat. Manjo Arnejo, mayong hapon. Si Joel Aligato Jimenea, good PM monitor lang, si Tivel Estefania, keep safe, God bless. Alex Montesa, Noel Amar, Milel Urigo, Jen Oesisur, Christian Vinyes Villalobos, thank you. Ana Senoro, gina-diskripito kag Army Kabugwason, La Carlota. Aksyon, pagrit, happy birthday kay Dina Dikripito kag Army Kabugwason, La Carlota City. Ana Senoro, mayang hapon. Kay Father Amber, sang Concepcion Talisay. Christian Vinyes Villalobos, monitor kami, Barangay Pantanon DSB. Happy birthday sa pagkaisa ko nga si Dina Dikripito sa DSB Pontevedra. Okay, salamat. Kubay La Carlota, si Ami Kabagwason. Nagbayang hapon siyang attendance na patamiyo lang kay Mrs. ko, May Torres, watching live sa 888 from Alex Torres. Si Salarda Palma Junelo, good afternoon. Pamilya Salarda sa St. Vincent, Junelo Palma, Salarda, Duha, Qatar. Tomas Bronyola, good afternoon. Hambal di Ana, si Ana Pilar Sinoro, gagret sa mga paryente ko. Happy birthday. Ray Baryoga, monitor, Barangay Paglaron, DSB. Unitor ta, Kay De La Peña, nag-weightlifting ang signal ni Axon Chan. Sige. Share and like, salamat Ana Sinoro. Si Josie Lin, good afternoon. Evelyn de Bomosero, stay safe and God bless. Suzette Alunan, good afternoon. Watching from Hong Kong. Stay safe. Athia Kim Riman, good afternoon. Suzette Alunan. Randy Artiaga Santisas, listening. Hello, thank you. Balikan tiaban dugay-dugay.
Agad pa siyang banwa, mabugnaw nga hangin agadap yan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala Ang aksyon naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Panyawan Herbal Capsule with the Mangosteen sa mga high blood dara sa mga diabetic aton ginarekomendar gid ang panyawan.
Aksyon! Alas 5:39 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon tare ang report sa Bacolod City Hall. Man ang sunod sa Bacolod, may nabaton man nga damo man nga doses o sang Janssen vaccines. Amo sa ang Johnson & Johnson. Pinasahi nga sa isang bakuna ni kontra COVID-19. Kaysa ka lang niya turukan, di ka na maghalak kahulat pa sang second dose mo para nga makabing ikaw nga fully vaccinated individual. Ang sa probinsya na mo man mga 70,000 doses man sa Johnson & Johnson. Galing ila sa target to ya ang mga senior citizen. Tingnan Manila, maubos ang 70,000 doses antes matapos ang subong bulan sang Hulyo. Check ta sa bayan sang sunod nanong plastada. Aksyon! Radyo City Hall Report! Report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Mar July 29 ang ginhatag nga deadline sa Bacolod City nga LGU para ubuson ining Janssen nga bakuna. Action Mar 30,000 doses sang Janssen vaccine ang gintugyan sang Gobyerno Nasyonal para sa LGU kag sa sining mation July 27 may duwa pa kadlaw ang Bacolod City para maubos Action Mar ning 30,000 doses kaya ang palegdri ni City Administrator M. Ang nga hoping sila nga mabit nilang deadline nga July 29 ilabi na nga may mga tao Action Mar nga ang luyag may preference na sa COVID-19 vaccine mas luyag nila ang Janssen vaccine bangod first dose lamang nga ginpahayag sang City Administrator nga mayo ginitupunta ni para sa mga senior citizen taon isa lang ka dose kay iban Action Mar sa City Administrator nagakalipatan nga mayroon sa sang schedule for second dose like AstraZeneca kag Sinovac vaccine. Ginpahayag sang City Administrator nga may nabilintang nga bakuna nga Janssen, mayroon pa AstraZeneca kag Sinovac samtang wala na karon sang available nga Pfizer vaccines sa Bacolod City bangod ang recent nga nagabot more than 2,000 gid lamang ka doses sang Pfizer vaccines ang ginahatag. Ang Janssen nga bakuna ginahatag man sa mga OFW Action Mar, mga seafarers kag may mga deployment bala sa iban nga pungsod. Bangod gin-explain ni City Administrator M. Ang may mga European countries nga nagabaton sa mga OFW nga magluwas sa Pfizer vaccine nga mo ng preference sa mga employer ginabaton man ini nga Janssen nga bakuna bangod kung i-deploy ka na hindi mo na kinahanglan nga magulat pa sa second dose nga bakuna bangod makabi ka na nga fully vaccinated once nga mahatagan ikaw sa Janssen vaccine. Aring paliyaga ni City Administrator Emang. We still have, may ara pang itabilin ng mga vaccines and may manug-abot pagid kita. So, we still have enough. May ara pang ita J&J, Sinovac, AstraZeneca. Ang naubos lang sa atin ang Pfizer. Pfizer ubos dayon. Kay Jutay man lang 340. Hopefully, most probably maubos na na siya by July 29. Per day, may mga 6,500 to 8,000 vaccinations per day. Nakalabot na kita mga 120 plus thousand na doses ang ato niya na-administer as of yesterday. So mo na siya kadamo, which is a good number, not a lot, but payo na lang na siya sa NCR. Of course, damo na to yung naga 100%, 80%, 90%. But sa aton diri sa provinces, mayo man kag ang nami lang subong kay nakita ta nga ang interest ang willingness ang ato sa mga bakulod non to be vaccinated ara gid mataas ang vaccine acceptance. Asyamay na matian si Bacolod City Administrator Emang regarding sa mga status sa karon sa COVID-19 vaccines nga available pa sa cold room sa Bacolod City sa may annex building sa new government center. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, 5:44. Action Christian nagtunay sa aton sa ding title. Donate patrol na butang bago na kita. Salamat Action Dale. Sa mo sa ding balita. Now, ang sa balita na sural ubay ko mamuno, ang suna kag ang kadaog ni Diaz, no? Amo gyapon ang nagapanguna pero
Kapon ang State of the Nation address sa konsuna nga katapusan ni Presidente Rodrigo Duterte, hasta lamang kagab-inag balandra ang balita angot sa suna mo. Pag sinigabong kapag wasaag sang balita angot sa pagkuha ni Diaz ang gold medal sa Olimpiada mga kaaksyon, inang una nga bulawan nga medalya nga nakuha sa Pilipinas sa sulod sa 97 katuig, ang balita sa suna mga kaaksyon naguplok, daw nalubong kag daw natunaw. Di ba? O, pagbugtaw sa mga tao kay nasang aga mga kaaksyon, ang istorya Hidilyn Diaz, ang istorya weightlifting, kag ining pagpangibulahan kay Diaz ang mga kaaksyon. Nagalawig ang mga inadlaw, subong mga kaaksyon. May mga politiko ini ginatawag balang traditional politicians ginatawag ng mga trapo. Baw, sumakay sa kadalagan ni Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Nagpakuno-kuno kunong ginasuportahan nila kunos Diaz. Nagligad dumduman ko rin si Diaz ang June 2019. Grabe ng singgitan niya. Parawagan sang suporta, parawagan sang financial assistance para sa preparasyon niya sa Tokyo, ining Olympic no, sa Tokyo pungsod, Japan. Amot ko may nagbulig siya to kunway. Kaya kasi agapangayaw to sa sambulig, duwag ito sa ginsapak. Subong kay nagkampiyon sa, subong kay nagbutang siya sang record sa Pilipinas bilang nahaunang atleta since 1994 nga nakakuha sang gold medal. Araw, amat-amat nga naganabo, nga nagadamo ang sa lalakay mga kaaksyon, labi na mga politiko. May iban nga politiko nga nagpahimo kaya dasig sang tarpulin nga kuno nagapabugal, nagapagibulahan kay Diaz. Pero ang tuyo gali, nga ang iya nga nawong, among ibutang da, mas dakong nawong iya kumparas nawong ni Diaz. Para nga sa tarpulin, kaya makita siya sa mga tao, para maging mahamot siya sa mga tao, kaya ang tuyo gali iya mapapili sa 2022 election o kun liwat mapapili sa 2022 election. Mo niyang pinakatinutuyo na hindi kay siling kuno nagasuporta siya kay Diaz. Dito sa Zamboanga City, guro normal na. Kay taga Zamboanga City si Diaz mo, ginapabugal ginasa sa iya sa mga iya sa mga kabarangay, iya sa mga katupad to, syudad sa Zamboanga, mga opisyal to, normal na. No, nga maghatag sang pangibulahan man, puti subong ho, amat-amat social media, nga ginawa ang mga tarpulin sang pila ka mga politiko nga nagapangibulan. Ti ilaman na, ugaling, kay bisan balano na sa mga tao, nga nagasakay lang sa kadalagan, kag bugal ang ginhatag ni Diaz. Sa tinutuyo nga makakuha sang makasakay sa pagkasikat subong ni Diaz. Ti si Diaz subong milyonarya na. Kada mo, plus mayara gani isa ka airline company. Nagtanyag siya, isa ka tuig to nga trip, libre. No? Libre. Kag sigurado nga mangin mabakal ni sa inapasayod blas television. Di bla? Si Manny Pacquiao lang to bla kay pagdaog ya, grabe ang offer sa iya sang dugin na atrasan niya lang gurong ipan mo. Ti si Diaz, sigurado, nadamo na yung makagat siya nga mga advertisers. Now, ang weightlifting program na sa Negros Occidental, mayara, galing, way lang tanto matutukan, ti subong kay naghatag dungog din si Diaz. So, mabuhi na rin. Kag pagbalik na rin sa nasalintra sang samahang weightlifting ng Pilipinas is WP nga si former Bacolod Mayor Monico Puentimilla, istoryahan din with provincial government. Kaya magluwas sa boxing, tutukan man ko ng weightlifting programa. Aber, iba noon tayo maka-action kon na ano mga resulta siri. Ari si Attorney Rayfrando Diaz
Halin sa balita nga kay Hedeli Diaz, pakadto kay Atty. Diaz. Before pa magdaog si second cousin Idelin Diaz. Nag-deliver na nato si former Congressman Monico Pentebella sa mga state of the art nga mga weights, no? Ara na to gin-deliver, and then we put it in the area sa aton DRR. Kaya aton mga DRR employees gusto man maghakwat. So ato na to subong, it's being utilized. Gwapo bag-o gid yang set. So with the success of our beloved Idelin Diaz, we hope to build more careers sa weightlifting. Kaya tagali mag-gold, no? And I always believe, because of the progression Miss Idelin Diaz in the previous competitions nga doga peaking, and she will really make it as a gold medalist. As soon as former Congressman Monico Pentebella comes back, basi maprogramahan na naton ang weightlifting naton nga program diri sa Negros Occidental. So boxing is one, another is weightlifting, where we are showing a lot of promise. So way sang rason nga dayununta ang ining plano nga paggabuhi sang weightlifting program dari sa Negros Occidental. Malinaton. Base ang masunod kay Hedelin Diaz, ara sabong nagapanagkob tubig. Kasi Hedelin na nadumduman ko ni ang istorya niya sang bata pa siya. Kung nga ang weightlifter ni siya, kay nagapanag-ob ni sa tubig sa layo ginalakat niya. Dalagko nga mga balde ni ginakwat ya, dira siya nag-start sa pagka-weightlifter niya. Hindi man pwede nga may kakaagi hakwat bisan isa lang kakilo bugas, masaylo ka bilang weightlifter, basi bugto ugat mo na. Dire man nahibaluan sang mga netizens naton, hindi gali basta-basta ang padya nga makuha mo. Kung makakuha ka sang gold medal sa Olimpiada. Sige testing lang Kag practice na sang temprano ba? Una sa balita, una sa aksyon. Kag pwede ka mo makatumar sang vitamin D3. Importante man ang vitamin sang patrol. Pagkatapos kilabas rin. May pangalan ko. Okay, sa balik nga pag-acknowledge sa mga nagabonitor sa live stream, Ernest Paul, si Mirasol III, monitor kami sa Paranaque Street, si Davey Pagharion, Tata Mirasol, Love Mirasol, kag si Bingbing Puloyapoy, kag Langging Mirasol. Okay. Si Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon, keep safe everyone, God bless and more power, ARB. Si Marilo Travilla Catinoy, Good PM Axon Radio. Salamat Marilo. Thank you.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada. Kamong ang isa kataso sang Sadong Plus
Nagapatimaan With action John Diaz. Sa oras nga lasay, action John. Ang report ni Action John dala sa ato sa kaluan sa D3 Bayo. Ang pinagkabago, garantisado epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo D3. Mga arestado sa bypass operation sa station number 6 ang duwag sa mga persona na iningkalalasan kay Junior Alqueza, 39 anyos. Junior Alqueza, 39 anyos ang 7th Road, 20 Village Subdivision, Purok Kabukiran, Barangay Sacoling, Sunod sa Bacolod. Nadakpan man ni si Rene Mijares, 29 anyos. Rene Mijares, 29 anyos, Purok Kawayanan, Barangay Vista Alegre, Sunod sa Bacolod. Sunod rin kay Police Major Leo Estopa, iniluwag ang mga persona ang naaktuhan o parang maligyan sa illegal na droga sa poster fire sa station number 6. Nakuha sa posisyon ka control sang subject mismo sang bypass operation. Aksyon Marlon ang isa sa hitsog transparent plastic sachet sa illegal na droga. Samtang ang walo ka mahitsog transparent plastic sachet sa ginasastasyon Cebu ang na-recover naman sa posisyon ka control sa mga nagkaratakpan. Ang 500 pesos sa bypass money ang nakuha man sa mga kapulisan. Kalakit ng isa ka improvised tutor, isa ka disposable lighter, sa duha ka mga kalita. Ang mga na-recover ng illegal na droga ang nilubanta ng kabugat ng 4 gramos na konversiyan ang dangerous drug board kung GDP value, iniman ang may market value na nagadangat sa 27,200 pesos aksyon ng Marlon. Ring Sanday Alquiza kag Mijares ang karon pareho preso para sa custodial facility sa station number 6 na nagdataran pa sa kansang kaso na pangrapas sa layi nga nagdalili sa pagbaligya kapag upod sa illegal na droga sa idalom ng Section 5, 11, 12, 15 sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa totalan mga kaakson na tandaan sa nasubong panahon. Rekta sa patron ang taglibot sa patron ng Son Diaz. Una sa pagkakas sa pagkakas Sa oras ng alas 6:03, temporary naman nga magtakop ang action reports after edition. Nagasunod na action balita evening edition with action Dale Salazar. Ako naman, action na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, action radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!